Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangka na bantag Panamati region-wide, mga palagad kita sa nabilini sa Kauras, 4 minutos, karon nga adlaw, Webes. Unang adlaw, petsa 1, una man nga petsa, bula na kita sang Setyembre sa tuig 2022. Beer months na, lukasan ulang no? Abay pa ining sulod na sang beer months, makagulugin hawa na tagamay pagi sa blessing ni Lord. Sabay pa nga mangin maayo na ang dalagan sa aton siling nga pagpangabuhi, aton siling nga ekonomiya sa pagsulod sang beer months. Ara na si Jose Marichan nagtungkaaw na sa ibabaw naglili sa puwertahan kag bintana sang inyo balay. Pwede na kita ka patukar Christmas song. In fact, ang aton pila ka mga malls, department store, mga establishmento komersyal, makitaan mo na nga nagakinabit-kabit na ang Christmas decors. Sa Webes nga pagpangalagad sa inyo siling nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kamuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton siling nga mga correspondent, sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon ng mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry, aton sini kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang katimbang sa sini nga palatuntunan ng aton sini nga Patrol 1, Brabado Patrol kay na panagalambiyong sa pinakabay sa aton probinsya. Dakbanwa sa Bacolod, aton naman liwat nga bantayan, kag aton naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon.
Anano pa nga mga eventualities? From where? The action is Action Zel Minardo. Maga-responder back to back sa aton nga piloto Action Nino Bogina. Ato nga pagbantay sa mga update sa balita national, international, Justin Report, Breaking News, Flash Report. Pang Webes edisyon, buylog nato ng puwersa, Action Dale Salazar. Opda magita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A Master Control. Diri sa technical side, si Broadcast Engineer Joe Macairan. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower, sa Barangay Talok, Ciudad Sangpago. Builog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang Batang Suay. Sa kinanda ng inyo sinialaga, nagsisining ang kurman sa Action Night Patrol Program, The Return of the Comeback. Matapos nga nadula kita sa tatlo ka gabi diri sa atong sining nga pagpanglagad. Salamat gid Action John Diaz. Nag-take over sa atong sining nga palatuntunan. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op diri niyo ko sa labilin. Isa ka oras nga pagpanglagad sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Hindi na kita na mag-usik pa sa atong sining nga tiyempo. Ang inyo sining nga mga greetings. Tingwa unta nga mabasa ta isa-isa. Sa mga nagalantaw sa atong sining nga Facebook Live via streaming. Palihog lang, ayo ko lang sa inyo. Like kag share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya sa STL, i-recap na karon ng tatlo ka draw. Sa mga nagataya sa Lotto, tawagon ta karon ang resulta sa 649 kag 642. Antes sa mga report gikan sa ato sining mga correspondent, unaon ta report ato sining nga Patrol 1 Bravado Patrol. Ibaloon ta ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa pagbalik natong sining nga pagpangalagad. Pagi sa report ni Axel Zel Minardo, sitwasyon sa syudad sa Bacolod, observation report sa atong sining Patrol 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Ari sa Action Zel Minardo sa Patrol. Zel, good evening! Action Eric! Mayang gabi! Welcome back! Oh yes, how are you? I'm fine, thank you! How about you? Allah! Ang nakon nga, chicharon din No, ay, wala ka kakaon kay na? Wala. Ay nano, way kagid kasaka di ay. Kasapa ako kagina. Di nano nga, way Wala kaglo. ko goro kay nga, botay. Way kagid mabinlan ko nila kay ang karanay sang si Charon na halis karkar, halis sang aga mo. Ay, ala. Oh, halis sang aga, sang antes manyaga, kag tapos panyaga. Oh, ubos gid. Grabe. Grabe nga hurad nila sang Wala na si Charon, may ara nga ano na, damo ko to dala kay inay, si Charon, Oo. Piaya, ano pa gito, damo to kinadala ko. Then ako po sa giri, bala Action Eric. Diba, kay na, ganito ginapaabot, tama kasi ko ba si busy ka man blaw? Busy ka man siguro. Wala, nagsaka ako da kagina. Kaya saka mo lang alang sa oras. Nagoro. Ubos, nagoro. Ayo di purma. Alang-alang sa oras ng saka mo. Dali na wala ka digagwaya sa ako niyaw. Gani, man ti ano mo kay kina, ginaagawan lang mo. Oo.
Ti bisan siling ko isa pa ka tabungos ng dala ko sang si Charon ti labang gyapon sa ubos kay dabog lip kaon si Charon di. Oh, utod ka na gani oh. Ayo di purma. Ara ka. Arin ako di. Oh, gani. Ano ko kayo, wala ka di gagawa sa akon yung, yung video. Ate, basi paltek mo cellphone? Ha? Basi paltek cellphone mo. Paltek man. Ayo di purma. Oh, ti ari ka di kagagawa ka namin sa tsura mo di sa ako. Ngali kita wala ka live video da. Ako na gani hindi magwadri sa akon. Sige lang ka gina-try ni action Sir Elre kay basi kon ga-load pa sa bla. Oh, action del Rey, basi pala. Ara ginidiyahan niya. Kamusta ang sitwasyon sa mga Bacolod Cell sa Berman Subong Pizza 1, September? So far, action Eric, sa amon diri nga pagalibot, wala pa ko may nakita. Ganun ba lang ang mga Christmas lights Oo. nga nakatagod dyan nga may nag-igpat-igpat diri. Oo. Naligad, ang sa may di may gabubuho na sila ubras ng Christmas lights 888, no? Pero wala pa. Way Wala pagid, pa way pagid. natukod, agad, ginama't-amat pa lang sininila, action Eric. Gani no? man. So, subong, ginatanatan ako, gani mga establishment, sa lang ang mga drag ko, diri sa may downtown area, sa may Lacson. Ikaw? Ayo di purma. Oh, ang ilimnan day ang ang ilimnan ang ginasili mo nang ginasili nga igpat-igpat. Oo. Kani Christmas light. Literal yung igpat-igpat at Oo. Christmas light. Wani patay-patay may bisan tikalalag ya ka kuha na mo. Ay, kalain. Bisan wala pa na ibirman siya ka igpat-igpat na ilaya nga suga da. Oo, tindo normal na naman ang ari sa may kanan-an, may ari sa may Terra Plaza, di nga food court. Oo. Oo, may nakabutay, may action Eric, mga Christmas lights. Pero sa mga dagkog, yung mga establishments, na bala nga daw makamba kagid nga wow, wala kagid. Ka ng plaza, di ka ni action Eric, no, wala pa man. Kaya kalabanan, action Eric, mag-bearmans na uso nang ginamba nila nga mga lights on, yung ba na? No? Oo, Especially- kikita mo sa mga banwag syudad may mga Christmas light festival sila ganiya. Oo, sa mga hinigaran, the best na sila action Eric. Hinigaran, Hinigaran, Binalbagan, sa Mamailan. La Carlota City, Oo. Valladolid, na Ginagastukan, gud bala nila yung action Eric. Okay, kung makakita ka sa mga nagigpat-igpat wala nga Christmas decor, makasiling ka nga abo Christmas na gitman galino. Sa pigado lang kung makakita ka sa mga Christmas decor, do happy ka man bro. Oo, gani. Kaya nami sa mata tanawon. Do No? ma-retrieve ka sa bala sa kapigaduhon kag sa kaparautos pangabuhi bala kung makita ka lang sa mga Christmas decor, no? Correct yun, action Eric. Kagati, amo na nagaling, no? Sa pagpili, sini sa mga Christmas lights, kahit ginpanumdom naman liwat sa Bureau of Fire Protection, especially ni sa assessmente ni Chief Inspector Rodel Tiligas ang City Fire Marshal nga dapat action Eric aprobado isang DTI no tan-awon ini ang may Yes. matatak nga ICC kag PNS ang Christmas light kag hindi dapat makapagusto lang nga makabakal ka ng Christmas light kag itakot diraya sa guwa akong sulod sang balay na dapat ang uses ni baloon man action Eric kung pwede sa sulod kag guwa sinisang balay no para hindi mag-short circuit kay Nga kadelikado nga kung mga makita. Christmas light nga ginadesenyo ya outdoor kag indoor mong. Oo, correct. Kaya May kung araw nga hindi ang pwede Christmas na light yung outdoor, pang oo. ang mga Christmas light yung pang indoor kung itakon mo sa outdoor tido labang gi sa sunog da. Correct. Get actionary kay may araw hindi pwede mabasa. Oo. Iba nyo nga Christmas lights ni. Kung tanawon sa gani driya sa 888 ng Devel Actionary, Oo. na wala na nila gin kakas ang sa may nang dahil naman ng ala ng tower ni sige na naman yung patay ng tower. Ang tower di pa kasiga-siga da no? Wala pa nang ginahula to ni kung ano ng color sa siga yan. Kung ano ning ang ano na gani kung ano naman ang suga nga ibotang dara nila kay tiligad colorful man ang sari-sari man yung mga lights na ang ginbotang sa may tower Gani. kasi subong wala na gid na ano nasa pakan daso na basta pasagaw na nila kay ti Bearmans na no subong ti diri sa may area yung Central Market makitaan ta ang sagbot no mayara naman luwat do nagabalik naman ang batasan nga ang sagbot ginabayaan no naganilapta naman subong nga gabi kay nagdiligad gin ano na ni sila ginambalan no nga
ang ila sagbot di ang nagaplastar dapat buligan man ni ang mga nagapanindo o kung nang ilang sagbot ila himos mantani. Oh. No, galing kay subong da nagkamatamat naman balik na daw agi lang man action Eric ang ginahambal sini sa ila na dapat makooperar man ni sila pag may basurahan sila biskang plastic lang dara o kon sako na pagkatapos sini nila pwesto de na amat-amato nila o kon bulig-buligan man ang mga nagaobra wala sa syudad o kon mga volunteer diri himos actionaries pero ti subong makit-an ta didto kagadriyo sa may Central Market ged no nga naganirapta man sa gyapon so subong ginamatamat himos sinisang mga volunteers isang syudad action Eric ang mga basura kay ti amo ni oras ginatipo na ni kay labya naman sa nga IPM no ang iba na tipo naman kay kayo naman sa ido so dapat asikero ng ged no kaga siguraduhon nga ining mga plastic na kahigot gid action Eric kay kung may panimahuan yang ido no kalkalon sa gihapon so sulit lang ang trabaho so party mga dalanon diri sa may syudad sa Bacolod no padayon man sa gihapon ang construction sinikal ini ang Central Market kay action Eric ginakayo na diri ang tanan ning ilang ang kada bloke bala na no ang mga harang-harang ni wala sa babaw magasaka sini ang mga butangan ko ron nila sa may action Eric Okay. ang mga diri ang mga wirings na gina-fix diri sang sa city man siguro action Eric no sa city nga ila sini ginamatamat kay kay ti dito sa may Burgos ya ang sa sulod sini action Eric naghuluhipid na to kag nagtinlo specifically ining baligyaan gid sang o kon ang fish market gid di bala nila no gin kay na ni danami na to ang plastar so nagamat-amat na